gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang nga balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha ka menor de edad patay, 5 ka iban papilason matapos mag-ranamok ang isa ka lalaki. Ay bali target nga nasapuan patay sa barangay Tangob na ibaluan nga miyembro sang Michael de Venegracia Drug Group. Sa balita nasyonal, isa lang patay sa coronavirus diri sa Pilipinas. Senado magapatigayon sa investigasyon angot sa lapnagon nga prostitusyon din sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Pebrero 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ne. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 5. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita lokal. Patay ang duha ka mga menor de edad kag 5 pa ang nagkalapilasan matapos nagranamok o kung naghuramentado ay sa kalalaki sa sitio Tubod, Barangay Pakuan, Banwasang La Libertad, Negros Oriental. Hindi natabo matag na lasay isang aga kahapon.
Ang marapatay ang mga lalaking nagaedad 8 kag 2 ka tuig. Pilaso naman sanday Cesar Potestas, 65 anyos, Elsa Potestas, 60 anyos kag mga menor de edad nga mag-ululutod nga sanday Jonah Jane Elarcosa, 10 ka tuig, Geraldine Elarcosa, 12 anyos kag January Elarcosa, 14 anyos, tanan residente sa nasambit nga lugar. Ginkilala ang suspect nga si Joan Isidro alias Badin, 28 anyos, residente sa sitio Tangwan, Barangay Pakuan, La Libertad. Sunod kay Executive Master Sergeant Benito Arances, ang Deputy Chief of Police ng La Libertad PNP, nangapipang suspect sa balay sa mga biktima antes nagpangabay sang o kung nagpangayo sang kutsilyo kay Cesar nga mo ang ginusar sa among krimen. Sunod kay Arances, una ginatake sang suspect si Cesar, kag dito nakabugtaw ang biktima nga nagakatulog matapos ang komosyon. Hindi pa maestablisar sa kapulisan ang rason sang krimen kung bala may diferensya sa maminsaron ang ining suspect. Ang mga biktima ang ginabulong karon sa ako na naglapilas ng mga biktima, ginabulong karon sa ospital sa siyudad sang Dumaguete kag Hiulgan. Nadakpan sa Philippine Army kag sang kapulisan ang suspect ngag natalan apsakan sang kaso nga double murder kag multiple frustrated murder karon nga adlaw Lunes. Patay ang 12 anyos nga lalaki samtang 4 ang pilasyon matapos na sideswipe sa 10-wheeler truck ang tricycle sa Barangay Road, Purokahil, Barangay DSB, Banwasang Pontevedra, alas 10 ang aga, Pebrero 1. Ang napatay ang hungod nga wala ginhingadlan samtang pilasyon naman sanday Edwin Espora, 50 anyos, driver sang motorsiklo, kag mga pasahero nga sanday Rogelio de los Santos, 53 anyos, Gladys Bacurnay, 31 anyos, kang isa katuig sini nga bata nga babayi. Sunod kay Captain Ron Dorel Nigos ang Pontevedra PNP, nagabiyahe gikan na sidlangan pakatundan nga direksyon ng tricycle, samtang sa nakatundan pasidlangan naman ang biyahe sang truck nga ginamaneho ni Norberto Nimenyo Jr. sang nag-overtake kag na sideswipe ang tricycle nga nagresulta sa aksidente kag pagkapatay sang isa ka pasahero. Sa karon padaan nga ginabulong sa hospital ang niya biktima samtang preso sa custodial facilities ang Pontevedra PNP si Nimenyo. Patay ang isa ka lalaki matapos ginlabo sa Purok 5, Barangay Lagaan, Banwasang Calatrava, sadtong las 2 ang kagahon, Pebrero 1. Ang biktima ginkilala kay Renato Casilaw, 39 anyos, samtang ang suspetsado naman ginkilala kay Jerwin Pataho, 26 anyos. Sa inisyal nga pagpangusisa sang kapulisan, nagtambong sa isa ka birthday party sanday Casilaw kag Pataho, samtang nagainom-inom, naglalisay ang duha. Gilayon nga nagtambag ang abyan nila nga si Ardel Misterio, rason nga ginpapauli ang duha sa ilang mga tagsa kapuloy-an. Dugang pa makaligad ang pila ka oras nagbalik sanday Casilaw kag Pataho sa balay ni Misterio, diri kang nagtapungulay ang duha. Ginlabo ni Pataho si Casilaw sa naglaing nga bahin sa lawas nga tunaan sang iya kamatayon. Pilason ang duha ka persona matapos ginlothang sa isa ka lalaki sa Hacienda Pusod Gamay, Barangay 19A, Siyudad sang Victorias, lasay sang aga, Pebrero 1. Ginkilala mga biktima nga sanday Eldin Binyas, 45 anyos, kag Mario Hamandre, 61 anyos. Sunod kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz, ang hepe sang Victorias PNP, samtang yara sa talamnan sanday Binyas kag Hamandre, nag-abot ang suspetsado nga si Rodolfo Valladares, 65 anyos, kag gulpi na lang nga ginlothang si Binyas gamit ang pugakhang igo sa nato nga tiil, samtang nasalabat naman si Hamandre nga naigo sa nawala nga tiil. Palayag ni Corpuz, madugay na nga may wala pag ininsindihanay kag away sa duha nga sanday Valladares kag Binyas. Matapos ang insidente, nagpalagyo ang suspect kag tubtob karon ginapangita pa sang kapulisan. Yung lupa lang talaga pinag-aawayan nila kumantunga sa ganitong pagtatalo. Actually, ang isa lang ang plano niyang balilin. O si Elvin lang, so happen lang nakasama ni Elvin, yung matanda na ninasalapay siya ng pagtiro. Ang kabahin sa pahayag ni Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz, ang hepe sang Victorias PNP. Samtang bulgar naman ni Bacolod City Police Office spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga miyembro sang Michael de Villagracia Drug Group
ang drug suspect na nasapwan nga patay nga si Virgilio Lopez Jr. Sunod kay Pico, inianakuha nilang impormasyon sa padayon ng investigasyon sa pagpatay sining biktima. Duga pa ni Pico, nag-supply si Lopez sa illegal nga droga sa siyudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Nagapabilin nga suspetsado sa magpatay kay Lopez ang tao man nga nagdutang sa iya sa tuwang Agosto tuig 2018 sa din siya ang nakasalbar. Madumduman na sapwan nga patay si Lopez atong Huwebes ang gabi sa maligyan nga lugar sa barangay Kabug kag may placard pa nga nakasulat nga Goodbye Shabu, Welcome Heaven or Hell, HVT ako, kawatan sa Sibukao, kamo sunod. Membro lang sa Sanggibini President Group sa amon nga info. Grupo sila. Muna lang ko naman nga info. Dugay na si Juan di Virgilio. Ang iya coverage sir din sir, ni Virgilio sir, coverage niya. Mahulod Negros. Ang kabahin sa mapahayag ni BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Nagapangabay si Bacolod City Police Office kan BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico sa publiko nga hindi magpati sa mga nakasulat sa placard nga makitaan sa mga biktima sa pamatay sa syudad sang Bacolod. Nagapati si Pico nga isa gid lamang ka pagpatalang ini sang mga sindikato nga nagahimo sang krimen. Suro kay Pico, agudi patalang ang hunahuna sang publiko kay investigasyon sang otoridad, ginahimo nila ang pagbutang sang placards. Dugang pa ni Pico, posible nga kaupod lamang nila sa illegal nga negosyo ang may kaymuan sang krimen. Naibaluan may pila na ka mga biktima sang pagpamatay sa Bacolod, ginabutangan sang placards, kag ginpagwa nga sila ang nagaduso sang illegal nga droga kag nagaintra sa malain nga aktibidad. Sa dungamin naton nga mga balita lokal, arestado ay sa Kabugaw matapos alakpan sa bypass operation sa Purok Seawall, Barangay Punta Taytay, siyudad sang Bacolod kahapon Pebrero 2. Ang natakpan ginkilala kay Ryan Carnicer alias Albaybay, 35 anyos, kaya nagapuyo sa man nga lugar. Sunod kay Lieutenant Junito Pastrana, ang hepe sa Police Station 9, makabing nga high-value target kung HVT si Carnicer, officer nga newly identified drug personality ini, bagong na preso na siya Santos Escalante PNP bangod man sa droga. Duwa man ni Pastrana, sang tinikdan nga matinuig, dalag ko nga balor sa Cebu ang inaduso sang sining suspetsado, kag ini nagikan sa probinsya sang Cebu. Sunod sa kapulisan, ang suspek nakakuha naman sa supply sa barangay Banago, kag siyudad Santa Lisay. Natala na kapasakaan ang suspek sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Arestado naman ang isa kalalaki matapos akto nga nakitaan nga nagakapyot sa pengan sa Hacienda Hortensia, Barangay Daga, Siyudad San Cadiz, las 10:26 ng gabi, Pebrero 1. Ginkilalang sospetsado kay Gerald Besanyez, 26 anyos, kay residente sa Hacienda Israel, sa muman nga barangay kag syudad. Suro kay Lieutenant Colonel Robert Mansueto, ang hepe sa Cadiz PNP, nagapatigayon sa pursuit operation ang kapulisan bato kay Julius Tributante nga amo ang suspetsado sa pagpatay pagi sa pagpangluthang kay Darius Juanito las 8 sang gabi sa muman nga adlaw sang nakita sang kapulisan nga upod ni Juanito si Besanyes kag hana kun tani nga ihaboy ang ginakaptan nga armas rason nga gindakop man siya sang kapulisan. Base man sa pag-usisa kay Besanyes, ang pingan ang ginadala niya bilang proteksyon sa iya kaugalingon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14 sa mga problema naton sa ining nagatubo lang ang mga bukol-bukol sa aton nga lawas, sis man nagkuntumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sang Santon Plus Cervix Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Cervix Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cervix Capsule ang lawas para nga hindi matubuan sang mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Cervix Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Maydalan Nernay sa tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Santon Plus Cervix Capsule pwede na karon ma-deliver sa inyo balay pagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page.
Isang patay sa coronavirus diri sa Pilipinas. Samtang senador magapatigayon sang investigasyon angot sa lapnagon nga mga prostitution dens sa Pilipinas. Ang nagapahuna naton nga mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kahilangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalap na Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang Department of Health ang pinakauna nga pasyente nga napatay bangod sang novel coronavirus diri sa Pilipinas. Sa press conference kahapon Pebrero 2, ang pasyente ang isa ini ka 44 anyos nga lalaki kay isa ka Chinese national nga na-admit sa San Lazaro Hospital sa tong Enero 25 kag napatay sa tong Sabado nga adlaw Enero o Pebrero 1. Naibuluang ang lalaki ang partner sang 38 anyos nga Chinese national nga babae nga una nga nagpositibo sa coronavirus sa pungsod. Sunod kay DOH Secretary Francisco Duque III, samtang ginabulong sa ospital ang pasyente, nakaangkon ini sang severe pneumonia. Duha pa ni Duque, pila kadlaw antes na patay ang pasyente, nag-ayo pa ang kondisyon sini. Sa karon nagapag-iangot ng DOH sa Chinese Embassy para sa pag-cremate sang bangkay sang pasyente. Samtang ginpahayag ni Duque ang 24 ka mga pasyente nga under investigation ang nagnegatibo sa coronavirus. I-require sa Manila International Airport Authority o KONMIA ang mga Pinoy nga gikan sa China, Hong Kong kag Macau nga magpaidalom sa 14 kadlaw nga self-quarantine. Suno sa kay MIA General Manager Edmond Real, ginpabalo siya sa Bureau of Quarantine nga hindi pagdalon sa ila pasilidad ang mga Pinoy para i-require nga i-quarantine kundi sila ang i-monitor sang otoridad sa ila mga balay. Ginpathag ni Monreal wala sang doctors of epidemiology kag experts nga maga-check sa ila duha ka beses sa isa ka adlaw para sa ilang estado rason nga sila ang maga-home quarantine. Una nga nagpagawa sang pila ka mando ang palasyo anggot sa pag-contain sang 2019 novel coronavirus kag lakip sa mando ang temporary entry ban sa mga pasahero gikan sa mainland China, Hong Kong kag Macau. Samtang nagnegatibo sa coronavirus ang 10 ka tuig nga Brazilian nga lalaki nga ginamonitor naman sa Palawan. Ginmando naman ni Interior Secretary Eduardo Anyo sa mga local chief executives nga magtukod sang Barangay Health Emergency Response Teams agud nga ma-address ang 2019 novel coronavirus sa acute respiratory disease o kung ang 2019 nCoV ARD outbreak. Sunod sa tiglikom ang BHERT amo ang magakadto sa mga nag-abot nga pasahero halin sa mapungsod nga apektado sang outbreak kag ilista ang mga ngalan sang persona nga iya nakaubod. I-require man ang BHERT sa mga bago-abot nga mga nagbiyahe nga record ila daily body temperature sa aga kag sa hapon sa tion sa ila 14 kadlaw nga home quarantine. Ang BHERT i-appoint naman sa barangay chairman kapag laki pa kung pagabugusan sang executive officer, isa ka barangay tanod kag duha ka barangay health workers. Ginpatuman na sa syudad sang Dumaguete kag Baguio ang mga preventive measures kontra novel coronavirus. Ginpahayag ni Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Remolyo, wala sang residente nga nakit-an nga may sintomas ng nCoV kag ang pasiguro nga nakahibalo ang iya mga residente kung paano malikawan ang mga balatian. Una ang ginanunsyo sa Department of Health o DOH nga ang 38 anyos nga babae nga Chinese nga nagpositibo sa coronavirus ang may travel history sa Cebu, Dumaguete kag Manila. Wala naman ginapaboran ni Remolyo ang ipatuman nga 14 kaadlaw nga quarantine period para sa mga travelers nga gikan sa China base man sa mando ni Negros Oriental Governor Roel Degamo. Samtang ginpahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga wala na gindayon ang pila ka mga aktibidad nga ginadagsa sang tao para sa Panagbenga Festival nga sa tuyo mauntat na ang paglapta sang amo nga balatian. Liwat nga magapatigayon ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality sa isa pa ka hearing angot sa paglapta sa ginaligar prostitution dens nga imbolbado ang mga Chinese national sa pungsod.
Inisuno kay panel chair Senator Risa Hontiveros matapos ginkumpirmar ni NBI Deputy Director Vicente de Guzman III ang illegal activity nga posible konektado sa pagdamo sa Philippine offshore gaming operations sa Pogo. Sunod kay Hontiveros, pag-aimbitahon ang mga resource persons gikan sa Chinese Embassy kag inaligar mga travel agencies nga nagapasulod sa pungsod sang illegal nga mga Pogo workers. Magamadalaman si Hontiveros ang imbitasyon sa mga hotels kay iban pa nga involvado sa illegal nga aktibidad. Sa unang hearing, nabulgar nga may mga group chat ang mga Chinese nationals sa din ginapost ang mga bastos nga litrato sang mga babayi. Naglambot na sa 153 milyones pesos ang balor sang halit sa mga dalan kag taytay bangod sa paglupok sang Bulkan Taal. Base sa report nga ginsumiter ni Department of Public Works and Highways, Secretary Mark Villar, duha ka mga national bridge sa Batangas ang may halit bangod sa volcanic tremor. Sunod pa sa DPWH Batangas 1st District Engineering Office, may halit man sa Kalbangan Bridge, Paliko Balayan Batangas Road, Lemery kag Lagile Bridge. Sunod sa DPWH, may halit man ang paglupok sang bulkan sa Jokno Highway, Tanawan Talisay Tagaytay Road, Talisay Laurel Agoncillo Road kag Sinisyan Bridge. Nagapabilin nga serado sa mga motorista ang Talisay Laurel Agoncillo Road bangod sa damaged pavement kag lockdown nga ginapatuman sang lokal nga panguluhan sang Laurel kag Agoncillo. Kapin naman 1,000 ka mga baboy sa banwa sang Don Marcelino, Davao Occidental ang nagpositibo sa African Swine Fever kun ASF nga mong una kaso sang virus nga na-record sa bilog kun bugos nga Mindanao. Gin-activate na ang Regional Animal Disease Task Force para nga hindi malatna ng iban nga baboy sa iban nga lugar. Ginalantaw sang Department of Agriculture nga nakasulod ang ASF sa Mindanao bangod posible may nagdala gikan Luzon sang karne nga apektado sang virus kag nakaon sang baboy o kung posible nakalusot ang kontrabando sa pantalan. Sa piyak nga nagpositibo ang mga baboy sa ASF sa test sa gipatigan sa laboratorio sa Mindanao, magapatigan sa gyapon sang confirmatory test ang Bureau of Animal Industry. Ginmando na sa probinsya sang Davao Occidental ang total lockdown sa din ginadilian ang pagpasulod kag pagpagawa sang baboy, lakip man ang pagbaligya sang karne sang baboy kag processed pork. Nakumpiskar sa ang kapulisan ang 4 milyones pesos nga balor sa ginasuspetsohan shabu sa 3 ka mga suspect nga nadakpan sa bypass operation sa Mayon Street kag Quezon Avenue, Barangay Teresita, syudad sang Quezon, Domingo sang aga Pebrero 2. Sunod sa Quezon City Police District, ang mga suspect ang ginakalakipan sa isa ka 20 anyos nga lalaki, isa ka 27 anyos nga lalaki, kag isa ka 51 anyos nga babayi. Sunod sa kapulisan, ginbaligyaan sa isa ka suspect ang isa ka pulis ang 20,000 pesos nga balor sang shabu. Nakuha sa mga suspect ang 5 ka transparent plastic sachet kag 7 ka plastic sachet sang ginapatihan shabu nga may kabugaton nga 600 gramos kag may market value nga kapin 4 milyones pesos. Na-recover man sa operasyon ang 2 ka salakyan, 2 ka cellphones kag ang kwarta nga gingamit sa transaksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Sa ato naman mga ka-aksyon, ining mighty siblang alkaline nga vitamin C, nagaedukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manami miningan, antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, mag-inom kita sang Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule nga pwede na ma-deliver sa inyo balay paagi sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Inyong ipapatiyara aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!